sa 21 na bulan sa Agosto tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 15 ka mga anay rebelde ginatagan sang bulig pinansyal. Ordinansa nga naghatag sang penalidad sa mga tao nga nagapalagyo sa lockdown area ginaprobahan na sang sangguniang panglunsod sa Bacolod. Double murder natala na ipasaka batok sa sospetsado naglutang sa iyang nga paryente nga nagresulta sa kamatayon sang duwa sa banwa sang Calatrava. Balita national, isyu naton karon nga aga. Ginpasiguro sa Malacañang sa arbadang kusog sang Pilipinas nga ang hustisya mangibabaw. Reaksyon ini sa Malacañang matapos nagpabutyag sa pagkadismaya si Military Chief Lieutenant General Gilbert Gapay bangod wala pa nakalabot sa korte ang kaso sang siyam kapulis na natabo sa Hulo Solo shooting sa Hunyo 29 nga nagresulta sa kamatayon sang 4 ka soldado. Sa Senate inquiry, ginpanawagan ni Gapay ang madasing nga pagpasaka sang kaso bangod nagapati ining nga kung madelay ang paghatag sang hustisya, pareho lamang nga gindinay o kung ginbasura ang kaso. Apang suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang Department of Justice mahinubinta kadlaw agod magdesisyon kung magpasaka sang kaso sa korte may kadnanan na siningin pasaka sang NBI sa tungbulan sang Hulyo. Ini, ginalakipan sang kasong murder kag planting of evidence batok sa siyam kakapulisan nga ginangot sa insidente. Subuman, neglect of duty sa bahin sang 3 ka opisyal sang local police. Nagakadapat lang kay base bala kon maalimunaw lang ang kaso. Dapat matagaan hustisya ang kamatayon sang 4 ka soldado. Agod, hindi magtuhaw ang hindi maayong relasyon sa tunga sang 2 ka puwersa sa kapulisan kag puwersa sang armadang kusog sang Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time las 4:42. Morning anay sa aton mga plantador, kamusta sa panahon? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang kamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Good morning. Kamusta ang bilog nga Bacolod? Kamusta ang probinsya sa Negros Occidental? Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang mga sitwasyon dire sa syudad sa Bacolod? Aber inatanan idulong sang aton patrol karon nga kagahon. Balita sa patrol. Kay Birne Subong opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Sigurado, aga pa ini siya nagbugtaw. Aksyon Eden? Wala pa siya. Aber, i-connecta sa aton special communication karon nga kaagahon. Kundi na, naglambiyong ang aton patrol para magdulong sang pinakaulihi nga balita, mga follow-up naton sang mga dalagko nga mga impormasyon sa sulod sang 24 oras. Palihog lang, si engineer, ma-signal na karon kon ready na ang aton patrol sini nga kaagahon. Okay na? Ara na siya sa aton linya. Action Eden, morning! Good morning and happy Friday, Action Fred. No? Sa tanan natin nga mga ka-action, holiday man, subong adlaw, August 21. So wala opisina, Action Fred. Kag naglabay kita aga pa sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. E syempre, wala sang may nagalinya dito, Action Fred. No? Ang August 21 is Ninoy Aquino Day para sa mga wala nakahibalo, Action Fred. So usually kada tuig gina-commemorar gid ang assassination man sa anay senador nga si Benigno Ninoy Aquino. Anyway, Section Fred, sa paglibot-libot natin sa syudad sa Bacolod, so far amo ni oras tulutawhay sa gihapon, ara naman natin nga ka-action nga may mga essential nga mga trabaho dito palibot, especially ato nga mga street cleaners, kag may ara naman nga Action Fred, no, sa mga nagabaligya ni Balataho, aga pa nagalibod at syempre kis may oras namin maghigo pag inom sa mainit-init ni taho o galing kay kis ang pabinsaron lasang tawag siya Fred nga bakod nga may COVID-19 subong pandemic nga nagapadayon, apektado man ang baligya sa nila kay ti ang tao nagadwa-duha magbakal naman sa mga Arablas dalan yung mga ginabaligya, syempre, kasi ang iba paniguro na lang, kasi wala sila kakita, pag wala sila kakahibalo kung din proseso o kung din himo ina. Pero anyway, Section Fred, dito sa palibot sa public plaza, bala, damo naman nagapamangkot doon na tabunan na sa COVID-19 pandemic, ining Halandumon Tower, bala.
Kahit ito wala gyapon natandog action Fred, umpisa sa to patong nagliligan yung mga binulan nga nabungguan ini sa Korea National to bala nga nagbunggo sa Dres Tower kag dito naman nagluntad ang mga pamangkutanon sa mga pumuluyo nga kamahal-mahal tapos pagbunggo to ni baluan nga sa sulod halo lang siya. Pero ti ari di gyapon action Fred may mga may nakabarikada sige hapon nga sin bala. Ti wala man sa gihapon sang may nakita nga nagaobra di ko natapos sa dibi obra. Pero ang Bacolod Public Plaza Action Fred masanag no amat-amat naman nga kung makita mo may mga progress naman gyud Action Fred kaya ti sobrang gin milyones Action Fred mo ang ginpain nga pondo sa aton lokal nga gobyerno diri sa syudad sa Bacolod para mapanami, ma-refurbish, ma-enhance ang aton Bacolod City Public Plaza Action Fred. Kagati, unlike sang una, may mga amon nga mga inoras, abi may nagatulotambay na o kung may magatulotambay pa nga mga magnobyahanay Action Fred. Pero isubong niya, ba may curfew, alas 8 des palibot sa syudad sa Bacolod, wala yun sang may mahimo, kundi magpahimo yung na lang sa tagsa nila ka mga puloy-an. Pero naluoy lang kita sa gihapon Action Fred, no? Kay nakita ta in front man sang Catholic Church di bala naton sa San Sebastian Cathedral. May ari di ay halos 5 kahayob-hayob Action Fred. Nagagamit lang sila sang mga ang iban mga tarpaulin, ang iban mga supon-supon nga payong. Ari lang sila nagaistar, nagapangabuhi sa higad sang dalan. Pero good thing nga tibisan ara sila Action Fred sa higad sang dalan, wala sang proper gid balang tululugan. Hilway sila Action Fred no sa virus. Subong man diri bala sa mga gazebo ni bala sa Plaza de Action Fred may mga nagatinulog sa gihapon. Halin sang una ari lang yun sila sa gihapon Action Fred kay human consideration man sa aton kapulisan nga wala man sila ginapang dakop nga abi ara sagwa but kay gina-consider nga ari sila Action Fred no ara lang da sila nagatiner. Pero anyway, Action Fred sa mga nagapamangkot pag yun, no, kay naibaluan ta nga nagpadala sang ikaduha nga sulat ang pila ka mga doktor nga nagapangabay nga ipaidalom ang syudad sa modified enhanced community quarantine sang duha ka semana. Si Mayor Bing Energia ang magkapatigayan man sang virtual meeting upod ang mga doktor, opisyal sang syudad tig iban pang sektor subong nga adlaw. Tinalikdan bala nga August 17 ginpatigayan man Action Fred ang mga consultative meeting sang alkalde upod man ang mga grupo kay nagdoon dumatang Action Fred nagpadala man ni sila nagligad man sang sulat nga tinigapangabay gid nga ipaidalom sa MECQ ang syudad sang Bacolod. Sa ato naman Action Fred nga mga ka-aksyon para sa complete nga management sa inyo sining river detox mag-DTX 500 sa kadlaw kay ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga dagiti balita halin sa patrol ang ka-aksyon ng aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Ang mga badyaw bla ni aga pa nagalibot daw wala man tapikan COVID no. Ang pila naton ka mga uton nagahumlad malambanig da sa kilid sa sidewalk daw wala man giniigo sang COVID. Siguro do immune na sila sa kagaw no. Amo na bla kung immune ka na sa kagaw, hindi ka na maigo. Pero ining aton mga uton nga putik tinlo bla, nga daw nadlok magkamkam sang kagaw, isa lang kaigo COVID-19 dayon nga biktima. Amo na kung ma-immune ka sa kagaw, kasama man, amak mo na nga lang tawabla ng mga badyaw, ang manugpakalimos, galibot niya adlaw-adlaw sa bilog nga syudad, daw wala makukabati nga may ginigo sang COVID-19. Isa matingala ka, no? At iba, sige na kulo-kaluyan man, badyaw na nga daan, manugpakilimos na nga daan, iguuno pa sang COVID-19, ba,
daw dako nga alit. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Importante, maka-check up ka. Libre nga medical check up. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 15 ka mga anay rebelde, ginatagan sang bulig pinansyal. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. 15 ka mga anay katapos ang rebelde nga nagasungka sa 79th Infantry Battalion sa Northern Negros ang nakabaton sa taga 15 mil pesos nga bulig pinansyal halin sa gobyerno provinsyal. Ini paagi sa pag-turnover personnel ni Governor Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial kahapon. Ini nga bulig ang kabahin sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program sa Department of Interior and Local Government o kon DILG. Yaraman ang presensya ni Colonel Inocencio Pasaporte, ang 303rd Infantry Brigade Commander, kag ni Board Member Andrew Montelibano. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Mabalik kami, dugang nga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod yung kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
palamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Dom kamo karong nga adlaw. Magabalik ha ang operasyon sang isa ka grupo sang task force. Magapangdakop sila sa mga tao nga magalapas sa health protocol. Halong-halong kung anong ginahambal sang departamento sang ikayong lawas kag nasyonal, provincial kag lokal ka panggobyerno tumana tay disgrasya basi madakpan ikaw oy abyan may penalidad. Temporaryo nga gin-suspend nila ini mangod sa tong ila sa kamembro blato nga miyembro sang puso nga napatay, kadumdum kamo, nagpositibo to, ang 61 anyos nga lalaki, nga miyembro sang task force, disiplina kag napatay sang nagligad nga Domingo. Sino kay Mayor Elced Pamilyaran, nagwa ang resulta, nagpositibo sa COVID-19 ang nagatrabaho sa Puso Guard sa Bacolod Government Center. Gin-report ito, nasapuan lang sa sulod sang banyo sa ilabalay. Pero may mga sintoma kuno siya, pareho sa ilan at kag-ubo. Amo ina nga temporaryo, gin-suspend anay ang task force disiplina. So balik na, halong-halong, kay base kon madakpan kamo. Kung ano nga mando sa aton departamento sang ikayong lawas, sa aton gobyerno nasyonal, provincial kag lokal sundol lang naton kay wala gikita perdihon. Pero kung hindi ka magtuman, may disgrasya gid nga matabo. Kay kung hagad ka kunulagaw, dali katapikan kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente
at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Yari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 6 por 2 kita ang jackpot 39,152,573. Resulta in any order 27, 10, 7, 37, 14, 25. Resulta sang 6 por 2, 27, 10, 7, 37, 14, kag 25. Sa ilo kita 649 ang jackpot, 41,490,617. Resulta in any order, 35, 1, 28, 37, 23, 14. Resulta sang 649, 35, 1, 28, 37, 23, kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:27. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa balita naton sa City Hall, ordinansa nga naghatag sang penalidad sa mga tao nga nagapalagyo sa lockdown area ginaprubahan sang sanggunian panglunsod sa Bacolod. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayo kag Action Fred, ginaprobahan na sang sangguniang panglungsod diri sa may Bacolod City sa third kag final reading ang ordinansa nga ginaduso ni City Councilor Renesito Novero nga papanaugan sang penalidad Action Fred ang mga persona nga nagapalagyo Action Fred sa tion nga mayara sang lockdown nga igapatuman. Ginpahayag sang konsehal nga sa idalom sang ordinansa ang mga persona Action Fred nga magabayular sang ordinansa ang papanaugan sang 2,000 pesos nga penalidad kag pagkapreso nga hindi magsobra sa 6 kabulan. Sa tion Action Fred nga hindi naman makabayad ang violator, mayara sila sang option suno kay Councilor Novero nga mag-community service sang 3 kabulan o kon 4 ka oras sa kada adlaw. Ginpathag sang konsehal nga ang barangay amo ang baga-monitor sa mga magapalagyo kag ang City Legal Office naman o kon Bacolod City Police Office amo ang gintungginan nga magpasaka sang kaso. Ang kopya sang ordinansa ang talana nga ipadala kay Mayor Bing Lonardia para iya ini permahan. Kag sa tion Action Fred nga ma-publish ini sa local daily sang isa ka adlaw, pwede na ini nga mapatuman. Well, dako mabulig sinini because ang aton mga pumuluyo ma-inform nga kung may lockdown gani nga area, i-cooperate sila sa aton programa. Kaya kung hindi sila mag-cooperar, first of all, ang mag-iskapo may criminal liability. Ang penalty sina is 2,000 pesos na fine and imprisonment
for not more than 6 months. Nabatian si Bacolod City Councilor Renisito Novero. Kag sa mga ka-action namon, yali ng 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa ka capsule. Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang makabulig para malikawan ang cancer, pinakamaayong nga antioxidant, nagapanubo sang kolesterol, naga-detoxify sa aton lawas, immunity booster kag iban pa. Mas pabaskugon ang aton nga lawas pagi sa pag-inom sang Government Center Action. Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, Aksyon
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita. Batok sa sospetsado nga naglutang sa iya mga paryente nga nagresulta sa kamatayon sang duwa sa banwa sang Calatrava. Detalye ni upod kay Aksyon, Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred na talana nga baga pasakana sang kaso nga double murder atong suspitsado nga nagpangluthang sang iyaman ng mga paryente kag duha gid ri ang nagkalamatay aksyon na Fred dito sa may area sang Sitio Huebesan, Barangay Marcelo, Banwa sang Calatrava, tinalikdan nga adlaw. Sa pag-interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Police Major Robert Injape, pagkatapos sa lubong sining duha ka mga biktima ang kaso iga-file gilayon upod man sa pamilya aksyon na Freda. Nagapabilin din nga tripping gid lang to ang ginhimo sang suspect kag hindi mahambal nga may motibo gid kundi daw ang iya ginbuhat aksyon na Fred amo lang gid nga magpangluthang sa wala mahibaluan nga rason. At large agapon, then ang update sa mga investigation na magparintihan na inigiling suspect at Bigbilia. Okay. Si Roberto Sanopao, third cousin ng suspect. Okay. Then ang first victim si Jemer, second cousin ng suspect. Madomdoman nga ti patay sanday Jemer Himida kag Roberto Sanupao sa nutangon ni Jeron Baynusa samtang ining duha nagapahuway-huway sa Tiangge Action Fred kag pilason man si Baynusa sang ginlabo ini sang amay sang isa nga iya sinigin luthang o galing nakadalagan. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47. Mga blatter entre pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag
Ug sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53. Pipila ka mga blatter entry. Opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Kung kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, please go ahead. Oh, dali lang. Wala pa. Aran na. Aksyon Eden. Action Fred, arestado sa makatapos ang Bacolod City Police Office o kung nasa Station 4, ang isa ka lalaki matapos ining maglapas ang curfew. Kag nakuhaan ini siya sang ginasuspetsuhan Cebu sa bahay naman sang Barangay 20. Ang nadakpan ang inkilala kay Christopher Lau nga residente man sa nasambit nga lugar. Nakuha sa iya ang isang plastic sachet sa ginasuspetsuhan Cebu nga ginabulubanta nagabalor 2,000 ka pesos. Iyara karon sila sa custodial facility sa police station number 4. Samtang Action Eric i-report lang nga 5 na kamang miyembro sa Bacolod City Police Office ang nagpositibo man sa COVID-19. Ini matapos na dugangan kahapon ng gid na hibaluan nadugangan sa duha ang tatlo nga nagpositibo man sa virus. Kang tisunod kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, dala ini sila sa 37 nga una nga ginpa-swab test nagligad man nga bulan. Tisunod kay Pico, ang duha nga uli nagpositibo ang patrolman nga nadestino naman
sa Mobile Patrol Unit kag Admin Office nga sadto na destino sa Police Station number 6. Una, action Fred nga nagpositibo amo ang isa ka patrolman man nga destino sa Mobile Patrol Unit kag mag-utod nga Police Chief Master Sergeant nga destino sa Admin Office ng BCPO kag Police Senior Master Sergeant nga na destino sa Police Station number 9. Sa ato naman yung curfew violator section Fred, 48 tanan nagkaladagpan, 7 sa police station number 1, 2 sa police station 2, 11 sa police station number 3, 2 sa police station number 5, tagduha man sa police station 6 kag station 8, 5 sa police station 7, 17 sa mobile patrol group. Sa atong kaksyon, nagkaibalo ka mabalangan sa sininga panahon, importante ang ikayong lawas. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon niya, aksyon Ida na Bonto. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19.
para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers. Yo Philippine Standard Time, las 6:01, standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, aksyon Boy Duran, kag aksyon Dorel Cabato, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,